The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Sa pag-atubang naton sang aton Semana Santa sa sini nga tuig, kabay nga tugutan naton ang pulong sa Ginoo nga maggiya, magapangulo, kag magatuytoy sa aton sa kamatuoran na tuhoy sa pag-antos, kamatayon, kag pagbanaw sang aton Ginoo sa Kristo sa tinutuyo nga matubos kita gikan sa aton nga makasalanan. Gani pagigupod kamo sa akon kay sa sulod sining 30 ka minutos aton pagapamlanduan sa pulong sa Ginoo ang kamatuoran na tuhoy sa luyo sang krus sang aton Ginoong Hesus. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sini nga adlaw makita sa Ebanghelyo ni Lucas sa Lucas kapitulo 24. Kag akon pagabasahon ang versikulo 31 tubtob 33. Ang pulong sa Dios nagpahayag sa aton sa Lucas 24:31 tubtob 33 kag nagsanag ang ila mga mata kag nakilala nila siya kag siya nadula sa ila panulok. Nagsinilingay sila, wala bala nagadabdab ang aton tagipusoon sa sulod naton sang nagpamulong siya sa aton sa dalan, sang nagtalastas siya sa aton sang mga kasulatan, kag nagtindog sila sa sadtugid nga takna, kag nagbalik sa Jerusalem. Hon nga aton nga ginpamatian. Sa pagkamatuod amo kuntani sini ang aton gid pangamuyo sa tanan-tanan nga tion. Draw me nearer, nearer, blessed Lord, to thy precious bleeding side. Naibaluan naton kung ano ang bili sang aton nga kaluwasan. Kag amo ini ang kabuhi sang anak sang Dios. Iya nga ginhalad ang iya kabuhi digto sa krus sa Kalbaryo sa tinutuyo nga ikaw kag ako matubos kita gikan sa aton nga makasalanan. Tamaan kadako kag kamalahalon ang imo kag ang akon kaluwasan nga ang makabayad lamang sini amo ang kabuhi sang anak sang Dios. Kagani kabay pa nga amugid ini ang aton pangamuyo nga magpalapit kita sa tiilan sa luyo sang krus sang aton Ginoo sa Kristo agud nga aton nga mahangpan kag maapresyar pagid ang kaluwasan nga ginhatag niya sa aton kag aton man ini nga mapakamahal kag subong man nga magamit naton ini para sa kamayaan sang aton nga Ginoo. Isa ka butang nga makita naton sa pulong sang Dios nga ikaw kag ako patay kita sa sala kag ginbuhi kita sa pagkamatarong ni Kristo Jesus kag tungod buhi kita dapat nga magtubo kita. Amo ini nga ang hambal sa Biblia sa aton magpalapit kita nga may dako nga kaisog sa trono sa bugay sang Dios. Kag hindi lamang ina nga ikaw kag ako magtubo kita sa bugay kag sa ibalo ni Ginoong Jesucristo nga amo sini kay bahin ini sang handom kag tinutuyo sang Ginoo sa tagsa-tagsa ka mga tinubos niya nga ikaw kag ako masapuan nga samtang nagadugay kita sa pagtuluhan nagadamo ang aton nga ihibalo kag nagahamtong kita sa pagtuo kag isa ka pamaagi amo ang pagpamlandong pagtuon naton sa pulong sang aton nga Ginoo kag amo ini ang tinutuyo nga ang ginadala naton ang pulong sang Dios sa kahanginan kay paagi sini magatubo kita sa aton ihibalo kag subong man sa aton nga pagtuo
sa aton Ginoong Jesucristo. So kabay pa nga mo ini ang aton pangamuyo. Draw me nearer, nearer, blessed Lord, to thy precious bleeding side. Now, antes kita magapadayon sa pagpamlandong sa pulong sang aton na Ginoo. Ang aton diri nga series nga ginatalakay Beneath the Cross of Jesus. Kag gusto gid nakon sa gyapon mahatag ang ini nga pahibalo nga kon ikaw nagapagig-upod sa pagpamalandong naton sa pulong sa Ginoo, kag nga wala ikaw dira sing Biblia nga ginatamdan, o kon may handom ikaw nga makabaton sang bag-o nga Biblia, may ginapanghatag kita diri nga paperback nga King James Version nga Biblia, kag subong man Ilonggo translation nga Biblia, kag ginatag naton ini sing libre. So kung interesado kamo sini, pwede ninyo ma-text ang inyo kompleto nga pangalan kag subong man ang inyo nga address sa akon nga cell number, kaya aton gid ina nga paninguan nga mapadalan kamo. Ang akon nga cell number 0917-1880-832. Liwaton akon 0917-1880-832. Kagdugang pagid kung may mga pamangkot kamo o kung may gusto kamo nga ipabutyag sa mga natun-an kag ginapamlandungan nato nya kamatuoran sa pulong sa Ginoo, pwede man kamo maka-text o kung makapanawag sa akon. Ginapasalamatan gid naton ang inyong padayon nga pakig-upod sa aton. Walay sapayan nya hindi kita magit-anay sa nawong kag sa nawong pangpaagi sa sini nga broadcast naton, makapakig-upod kita sa pagpamalandong kag sa pagsimba naton sa aton nga Ginoo. So kung mation kamo, pwede kamo maka-text agud nga may baluan man namon kun diin nagkalabot ining aton nga broadcast. Kag subong man nagapasalamat kita sa Ginoo sang dako nga pribileyo nga mangin aton kag makapadayon kita sa pagpamalandong sa pulong sang aton nga Ginoo. Now padayon kita kag ang aton diri nga pagatun-an bag-o naman, no, nga grupo sang mga katawhan nga sa diin ini sila nakasugata sa aton Ginoo kag may dako nga pagbag-o sa ila kabuhi. Kag kun inyong naasoy ang aton nga passage of the day, Luke chapter 24 verse 31 to 33, bahin ina siya sang ginatawag naton dira nga pagkabanhaw sang aton Ginoo. Kag ang ina nga dinalan nagsugod ina sa versikulo 13. So kung may tion kamo, maayo man niya mabasa nyo ina apang sa pagpamlandong naton karon, ang iban diri nga mga bersikulo aton gid nga mabasa. Halin ini sa versikulo 13 kag naguntat ini sa versikulo 35. Kagkatahom sa sining dinalandri kay nagapahayag ini sa dalanon pa Imawos, no? The road to Emmaus amo ina ang ginhambal sang Biblia sa aton. Kag para maintindihan tagit ini, no, ang ini nga hitabo diri, ang ini nga dinalan sa kasulatan na hitabo ini sa amo man gyapon nga adlaw sa pagkabanhaw, Easter Sunday, Domingo nga adlaw. Ayhan mga pila na ini ka inuras nga nabanhaw ang aton nga Ginoo. Kag ang ini nga duwa diri ka mga gintutunan amo ina ang ginambal dra sang Biblia sa aton, no. Ang isa diri gininganlan sa kay Cleophas, no? Kag ang isa diri ti wala naton nahibaluan kung sin-o ini siya, no? Mga sumulunod, mga tumuluo sang aton Ginoong Jesucristo. Kag halin ini sila sa syudad sang Jerusalem.
nagpanglakaton sila paggadto sa minuro sang Emmaus, no? Or Imawos, amo na ang makita naton dira sa aton nga Ilonggo nga Biblia. Kag ti indi gid man ini tam-an gid kalayo suno sa sining dinalan mga 7 ini kamilyas. Di siguro butang naton mga 10 ka kilometro, 11 ka kilometro halin sa Jerusalem. Kag nagapanglakaton ini sila. Sa ila nga pagpanglakaton, nagpakigupod ang aton nga Ginoo sa ila. Kag ang isa diri ka butang nga makita naton amo nga nagpakigsugilanon ang Ginoo sa ila. Kag ginpabutyag nila ang butang nga ara sa ila tagipusoon, ang butang nga nagtublag sa ila. Kag nga kun lantaw naton dira madugay ang ila nga pag-updanay. Tub-tub nga nakalabot sila sa Emmaus, no? Kag digto na gabihan sila kag suno sa sina nga dinalan sa kasulatan ang ato ni Ginoo magapadayon apang ginpunggan nila kag nagpakig-upod sa ila ang Ginoo kag nagtipik-tipik sang tinapay. Kag digto nila narilisar nga ang aton gili Ginoo amo ang nagpayag sa ila. Kag tungod sini nagbalik sila sa Jerusalem. Ti sa kagabihon o kun aga pa, no? Nagbalik sila kag ginbantala ang ini nga butang nga ila nga na-eksperyensyan. Amo ina ang istorya dira nga makita naton. So sino ini sila? Dua ini sila. Wala takabalo kung sino upod niya. Sulo sa iban niya nagatuon sining pulong sa Ginoo, isa sa mga gintutunan gid sang aton ni Ginoo mga tumuluo. Hindi ini sila disciples, disciples, kundi mga tumuluo ini nga nagapag-upod sa kay Kristo Jesus sang siya panglugayaw sa pagwali sang balita na tuhoy sa ginirian sang Dios. Ang iba naghambal nga may posibilidad nga asawa ini ni Cleophas ang iyaman niya upod. Ti wala gid naton na hibaluan, no? Kung sino ini ang iya nga upod. Pero ang isa lang kabutang nga makita naton nga mga tumuluo ini sila. Kag suno sa sini nga dinalan sa kasulatan. Isa diri kabutang nga makita naton. Kung ginakabig naton si Joseph of Arimathea from fear to faith, kung ang centurion from confusion to, madodoman nyo pa, confession. Ti atong mga kababainhan, ano sila ya? From despair to devotion. Ining mga duwa diri ka mga gintutunan, mga tumuluo nga nagapanglakaton sa dalan sang Emmaus. Gintawag ini sila ya, o kung ginagamit naton ining pulo nga from agitation to affirmation. Ginatublag ang ila tagipusoon sa mga butang nga hindi nila maintindihan nga nahitabo. Tamaan kadasig ang nahitabo. Kaya hindi nila maintindihan. May mga butang sila nga ginalauman kag nadula ang ini nga paglaom. So grabe ang pagtublag sa ila nga tagipason. Apang sang nasugata nila ang aton Ginoo sa Kristo, ano natabo sa ila? Ila nga ginpahayag nga sa pagkamatuod na banhaw si Kristo Jesus. Subong sang ginpahayag sang mga kababainhan. Subong nga ginpahayag sa sininga mga kababainhan sang mga manugtunda. Amoy na makita naton sa sininga dinalan sang kasulatan. So, ari kon aton balang lantahon amat-amaton naton ini para makita naton kag aton man mapersyar kay may mga tinion gid sa aton kabuhi that we will be agitated. Why? Because of so many disappointments. But the moment we meet and interact with our Lord Jesus, ayan, hindi para sa ila.
Kung hindi paagi sa pagpangamuyo, paagi sa pagpamlandong sa pulong sa Ginoo, paagi man sa pamati naton sa laygay kag sa pagtudlo sa mga alagad sa aton ni Ginoo. Mabag-o man ang aton nga kabuhi katulad sa pagbag-o sa kabuhi sang sini nga duwa ka mga gintuton-an diri. Kag aton mapamatud-an nga sa pagkamatud ang aton Ginoo makagagahom, maalam, kag subong man maluluyon, kag ang tanan-tanan nagapadulong sa iya nga kahimayaan kag sa iya kadungganan. Amo ina ang butang diri nga masapwan naton. Ining pulong bala nga disappointment baw kaano gid sinino ka sakit gid ini batyagon, no? Ina mga butang bala nga magin-ekspektar ka kag kung kaisa tam-an kataas ang imong ekspektasyon kag anong matabo wala matuman. Ayan ang ginekspektar mo sa imong kagulingon, wala mo nalabot. Ang ginekspektar mo sa iba niya tawo, wala niya mahatag sa imo. Ano kakatabo? Gasakit ang aton tagipusoon. May mga tinion nga daw hindi na kita magpadayon kay nagaluya kita tungod nga na discourage kita. Kag may isa pagid nga pulong nga pwede naton ma-describe diri sa ila, no? Hindi lang ni gali ginatawag naton disappointment, kundi ang ginatawag naton disorientation. Dumduman ko ining pulong bala nga disorientation kabudlay gid ni, no? Nga klase sang sitwasyon sang pila ka mga tinuig. Ang una gid bala nako ni eksperyensya nga magwa sa Pilipinas. Magsakay sa eroplano sang pila ka oras kag kambyo-kambyo sa mga airports kag magsugata sa mga lain-lain nga mga tawo kag magpuyo sa duog nga hindi imo. Now kaisa makambal ka nga ano na lang ni daw natamaran ka na kay hindi ka kaintindi sa ginabatsyag nimo, ginahadlukan ka, nagapangalang-alang ka kag kadamo lang sa butang nga nagasulod sa imo nga ulo. Bisan pa mag-drive daw natamaran ka mag-drive kay nanotran mo lain yang pang-drive diri sa aton niya nga lugar kag ang pang-drive digto ang ilay na balan lain man diri sang sa ila digto ang ilang nga mga kinaugali lain man sang sa aton diri. So tungod sini hindi ka kaintindi kag madamo sang butang nga nagagumon sa imo. Ila binagid kay sang pagwa ko digto nag-eskwela ako. Di mas grabe pagid kay lain yang pag-eskwela ang mga pamaagi sa pag-eskwela diri sa digto. Di grabe ang challenge sa imo. So amo na ang ginatog naton diri disorientation. You become confused kag tungod nga nagapanglalang ka, hindi ka kaintindi, daw hindi ka na lang magulag. Ti amo ini ang natabo sa sini nga duwa diri ka mga gintuton-an sang aton nga Ginoo. Kay kun aton di nga naton, samtang nagapanglakaton sila nga duwa, nagapakigsibilanon sila sa isa kag isa. Kag ang ila diri nga ginasugilanon, natuhoy sa butangan ay tabo. Halin sa adlaw ayhan sang Huwebes. Nga sa diin, digto naghiwat ang Ginoo sang iya nga Passover meal. Kaysa una nga panahon gali, pwede ka gali iya makahiwat sa imo Passover meal kung may mga bulhaton ka nga hindi ka makaupod sa imo tiya pamnimalay sa Biyernes sa Passover, pwede gali sa Huwebes makahimo ikaw sang imo Sabbath meal. So amo ining ginobra diri nila tub-tub sang ila digto nga sitwasyon sa Garden of Gethsemane. Kagindakop si Kristo Jesus. Kagayihan ilaman na saksihan ang pagdala sa kay Kristo Jesus sa nagakalain-lain nga korte sa mga Hudiyo kag korte sang mga Romano. Tub-tub maging pamatbatan siya nga maano
nga mapatay sa krus. Kag nag-antos sa krus. Kag pagkatapos sini, nagdulom ang kalibutan, napatay siya, may linog, kag subong man. Nagkalalitik ang mga igang, nagisi ang kurtina sang Holy of Holies, kag ginlubong siya, kag sang Domingo sang kaagahon, aga pa, amo na to mga balita sang mga kababinhan sa ila nga may manugtunda nga nagpahayag sa ila nga ang Ginoo nabanhaw kag wala na dira, kag wala na nila makita ang ato ni Ginoo, kag nakita ni Maria kag sa iban pagid nga makababinhan siya, kag ano makita naton dira sa pulong sa Dios. Hindi magpati ining mga gintutunan kag ang iban to nga mga kalalakinan, kag amo ining ila nga ginistoryahan diri, kag yari suno sa sini nga dinalan sang kasulatan sa aton sa versikulo 15, sang nagasugilanon sila kag nagapamangkutanay, si Jesus gid nagpalapit kag nagbuylog sa ila, apang ang ila mga bata nakulapan sa bagay nga wala sila makakilala sa iya. So ari kung naton nga lang taon, nagpag-uupod ang Ginoo sa ila samtang nagapanglakaton sila pagadto sa Emmaus. Kag wala nila makilala ang aton ni Ginoo kay nakulapan ang ilang mata. Versikulo 17, kag nagsiling si Jesus sa ila, ano bala ang mga sugid ining ginhambalan ninyo sa nagalakat kamo? Kag nagdulog sila nga nagakasubo. Nya ang isa sa ila nga gininganlan, si Cleophas, nagsabat sa iya, ikaw lamang bala ang dumalayon sa Jerusalem nga wala na kay balos sang mga butang nga nahanabo didto sa sining mga adlaw? Gibam ko si Kristo Jesus, ginatubang niya ato ni Ginoo, ang pantugod ng iya nga mata na kulapan, wala niya mahibaluan kag makilala ang aton nga Ginoo. Kag nagpamangkot siya sa ila, ano bala nga mga butang? Kag nagsabat sila sa iya, ang nanungod kay Jesus nga Nazaretnon, nga manalagna nga gamhanan sa buhat kag sa pulong sa atubangan sa Dios kag sa tanan nga katawhan, kag kung paano nga gintugyan siya sang puno nga mga saserdote kag sang amon mga manugdumala, agud nga tagudilian sa kamatayon kag ginlansang siya sa krus. Tigin saysay nila sa ato ni Ginoo ining butang nga nanabo, kag amo ini ginpabutsyag nila ang kabug-atan sang ila tigipuson, ang butang nga nagatublag sa ila tigipuson. Versikulo 21, apang naglaom kami, amo ini ginabal ni Cleophas, amo ini tani iyang amon ginalaom, apang naglaom kami nga siya amo ang matubos sang Israel. Oo, kaglabot pa sini tanan karon ikatlo na nga adlaw kutob sang pagkanabo sini. Labot pa ang pila sang mga babayi nga kaupdanan namon, napahayag sa amon, nakakadto sila sa lulubngan sing aga pa, kag wala nila makita ang bangkay niya, kag nag-abot sila kag nagsiling nga nakita man sila sing palanawon sang mga manugtunda nga nagasiling nga siya buhi. Ang pila sang mga kaupod namon nagkadto sa lulubngan, kag nakita nila ini, subong naginsiling sang mga babayi, apang siya wala nila makita. Di ko sa aton pa, amo na ini ang balita nga ila nga nabaton, kag ila nga ginhambal sa aton nga Ginoo, nga importante ang ini nga butang, kay amo ini ang pagkabanhaw, amo ining tion sang pagkabanhaw, adlaw sang pagkabanhaw, kag ila nga ginpahayag sa aton Ginoo nga nabanhaw ang aton Ginoo sa Kristo. Wala sila kibalo nga siya na ang ila ginahambalan sini, apang natublag sila kay nga aman tuod gid man to balaihan ukon indi. Napatay man ang amon nga ginahandom
nga siya amo magatubo sa Israel sang napatay siya. Pero ano ang natabo? Kung nabanhaw siya, mabuhi man ang amon nga paglaom sini. So amo ini ang mga butang nga nagahatag sing gumon pagtublag sa ila nga mga tepason. Apang katahom diri kay ang ato na Ginoo, wala siya nagakalipay nga ikaw kag ako matublag kag magatalang-talang sa aton pagpangabuhi. Ila binigid sa aton espirituhanon nga pagkabuhi. Yara siya nga magabulig agud maghatag sang klaro nga direksyon sa aton. Kagkatahom diri kay ginsabat sila sang aton ni Ginoo. O mga tawo nga buang-buang kag makuli sing tigipasoon sa pagtuo sa tanan nga napamulong sang mga manalagna. Ginsabdong niya ang ini nga mga katawan. Kag ano diri ang natabo. Suno sa makita naton sa pulong sa Ginoo, ginsaysay diri sang aton Ginoo Kristo. Halin sa tion ni Moises ang ginsaad sang Dios sa tion pa nga ang aton nga una nga ginikanan nagpakasala nga nagsaad siya sang isa ka mananubos tubtob sa mga ginpahayag sa mga nalagna tubtob sa iya nga kabatayon. Kag hindi lamang amo sina bisan pa ang iya nga pagkabanhaw. Kag ini tanan-tanan ginsaysay sang aton Ginoo. Agud nga paagi sini masanagan kag subong man mahatagan man sang kaligunan ang ila na pagtuo. Abyan, isa kabutang diri nga makita naton sa pulong sa Dios. Nga kon ginhimo ini sang aton Ginoo Kristo sa iya nga mga gintuton-an, himuon niya man ini sa imo kag sa akon. Madamo sing mga butang nga nagatublag sa aton nga pagpangabuhi kag sa aton ni pagtuo. Apang nagapasalamat kita nga yara ang aton Ginoo nga makasarang sa paglig-on kag makahatag sa aton sing kasiguruhan sing paglaom nga mangin istabli kag mangin mapag-on ang aton pagtuo kag aton ni pagpangabuhi. Amo ini ang pagtulunan nga makita naton sa pulong sa Ginoo. Aton pagit ini pagapadayonon sa madason naton nga broadcast. Sa liwat, ini ang inyo abyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamayo sa inyo.